Ido sa San Jose Antique nga natrap sa bubon gin-rescue sang mga bombero. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang. Makitaan sa video nga ini nga amat-amat nga ginkuha sa mga katapos ng Bureau of Fire Protection ang ido nga natrap sa bubon sa Purok 1 San Angel sa Banwa sang San Jose sa probinsya sang Antique. Suno sa San Jose Fire Station alas 12 sang tungang gabi sang April 24 sa makabaton sila sang tawag nga nagapangayo sang bulig ang isa ka pet owner nga nahulog ang iya ido sa bubon. Gilayon man nga ginrescue sa mga bombero. Ano man kami may mga issued, ano man kami ma'am, mga rope, mga rescue equipment na issue ka naman sa region. O amo itong ginamit natin ma'am. Ginabanta may kadalumon nga 3 metros ang bubon. Posible nga wala na diparahan sang sapat ang bubon rason nga nahulog. Maswerte naman nga nakita ini sang tag-iya kagilayon nga nangayo sang rescue. Wali action ma'am, daw shocks ang damang kay buhay naman siya nga dyan sa tubig madam mo, nahulog. So, ano lang natin ang ating nga personnel nga dito balik yung siod lang mamaw. Tapos amat-amat ng akwat ng Yara naman sa estable na nga kondisyon ang sapat kag wala naman ini napilasan sa insidente. Upod Cromel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.